Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Partido nga Aksyon Demokratiko ang nagsiling nga ilagi pang isla na pila ka mga local leaders bangod wala nag-perform. Isa na diri ang independent candidate nga si Ricardo Cano Tan. Si Tan ang nagbiya sa grupo matapos wala mapahibalo nga yari diri ang ilang presidential. Yari ang report ni Nico Delfin. Duha sa mga local chairpersons ang Aksyon Demokratiko ang nag-withdraw na sang suporta sa kandidatura ni presidential candidate Isko Moreno. Ang anay konsehal nga si Ricardo Cano Tan nagsiling nga wala siya ginarespeto sang partido bilang local chairperson sang Aksyon Demokratiko, amo nga nagbuya siya sa partido. Ginpanginwala niya nga nagpakig-angot sa iyang partido para sa mga campaign activities ni Moreno nga nagbisita sa Bacolod para sa Grand Rally kahapon. Sunod naman kay Attorney Bo Rocco, Vice President for External Affairs ng partido, gin-appoint na nila si Mario Herona bilang Provincial Coordinator para magbulos kay Tan nga wala man nag-perform para sa kandidatura ni Moreno. I believe that is a knee-jerk reaction dun sa pag-appoint kay Mario. Truth be told, even the first time Yorme came to Negros, they were trying to get in touch. However, parang walang nangyayari, so we had to do something else. Hindi naman pwede tumigil yung campaign. So we have to figure out how to make it continue. How to campaign for Isko even if the people on the ground or the appointed officials do not move properly or accordingly to how the party wants. Gindugang man ni Rocco nga nagapabilin nga hugot ang suporta sang partido tungod mas madamo na ang naga-switch para sa kandidatura ni Isko kaysa mga yadtong napang-isla na nila nga mga local party chairman. Sa pagpangampanya ni incumbent Manila Mayor Moreno sa probinsya, iya ginsiling nga hindi siya magbuya sa pagpangampanya hasta matapos ang piniliay. Sa mismo man nga adlaw nga pagbisita ni Moreno sa Bacolod, gin-anunsyo ni Tan ang iya nga pagbiya sa grupo. Nico Delfin para sa DGCast Negros.